Ang pagtuon subong. Ang semanal nga pag-review, pagtalakay, pag-usisa, kag pagtuon sang aton leksyon sa eskwela sabatika. Ini ginadala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Nga sa diin si Pastor G.C. Aragon Jr. ang chairman, kag may mga kaupdanan siya sa sini nga buluhaton. Ini diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Gani, salamat kag dalayaw ng Ginoo nga kita naman gintagaan niya liwat sini nga kahigayonan. Kag sini sa sini nga adlaw mga kauturan. Nagapangayo kami siyang pasaylo kag pasensya nga ang akon partner hindi siya available, so sa bagay sa gihapon aton padayonon ang aton nga pagtuon kag ako subong nagaisahanon sa pagtalakay kag pag-review sa inyo sa sining leksyon kag ari na kita subong sa leksyon 13. Ang tigulo sang aton nga leksyon sa sining nga semana katapusan nga Sabado sang trimestre sa sining kaduang trimestre sa tuig 2018 ang pagbalik sang aton Ginoong Hesus. Gani mga kauturan, kabay pa nga ang Dios magapakig-upod sa aton sa gihapon. Kag sa hindi pa ako magpadayon, ako nanay ginatamyaw ang aton mga kauturan. Hindi lamang diri sa Negros Occidental Conference, sa West Visayan Conference, sa isa probinsya sang Antique, sang Aklan, sang Capiz, sang Iloilo, kag sa Guimaras, kundi aton man mga kauturan dira sa Southern Mindanao, sa may Sultan Kudarat sa Sarangani Province, sa may Maguindanao, sa South Cotabato, sa North Cotabato, kag labi na gid sa aton mga kauturan dira sa General Santos City nga nagapangalipay sa kada Sabado sang aga sa pagpamati sa aton nga Hope Channel General Santos. Kag kabay pa nga ang Dios magapakamayo sa aton. Sa hindi pa kita mga kauturan magduko sang aton mga ulo sa pagpangamuyo, aton anay basahon ang aton sadsaran nga teksto nga makita sa Mateo 24 versikulo 27 nga nagasiling kay subong sang kilat nga nagaidlab sa sidlangan kag makita tubtob sa katundan amo man ang pagbalik sang anak sang tawo. Kabay pa nga ang Dios magapakamayo kag magabuligan kita sang balaan nga espiritu sa aton nga paghusisa sining aton leksyon karon. Aton iduko ang aton mga ulo mga kauturan. Amon ginatugyan amay namon nga langit nun, ini nga pagtuon sa sinigid nga adlaw. Kabay pa ngang balaan nga espiritu imo ipasadagahay, imo dala sa tagsa-tagsa sa amon mga kauturan nga nagatan-aw sa kag nagapamati sini nga review Ginoo. Kabay pa nga sa sinigi nga tion may dako nga kadalagan sa kamaturan nga amon maangkon. Gani salamat gid sa imo nga pagsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Jesus nga amon manunobos. Amen. Mga kauturan, sa akon ginhambal ari na kita subong sa ika-13 nga Sabado sang aton ikaduang trimestre sa sining tuig 2018. Isa mga kauturan, sa hindi pa ko magpadayon, sa amon nga ginapanghambal sang nagligad, kag sang aton natun-an sa nagligad nga mga sinemana, nga sa katapusan nga kapanahunan, may patin ang Ginoo nga iyang ihatag sa iyang mga katawan. Luwas sa patin kag sa marka nga ibutang man sang sapat nga mapintas o kon sang kaaway sang iglesia nga amo ang patin sa aton agtang kag sa aton kamot apang ang silyo sang Ginoo o kon ang patin sang Ginoo ibutang sa aton tagsa ka mga agtang sa aton nga pagtuon sa ligad nga semana nagakahulugan ini mga kauturan nga aton giginbaton ang kamaturan suno sa aton nahibalaan, suno sa aton kaalam kag suno sa aton nga panghuna-huna kag sa aton bug-os nga tigipusoon sa aton pa wala sang nagpilit sa aton kusang loob naton nga ginbaton naton ang kamaturan
kag isa sang mga kamaturan, kag amo ni siya ang mangin patin sang Ginoo sa aton, labi na sa katapusan nga kapangunan, amo ang adlaw nga inugpahuway, ang ikapito nga adlaw, nga amo ang patin sang Ginoo. Gani mga kauturan, sa aton nga natun-an man sa ligad nga mga sinimana, nga ang kaway, pinagi sa gahom ni Satanas, may iya man siya nga mga strategy. Isa sang iyang mga strategies, amo ang unity, ang paghiliusa sang tanan nga mga katawan. Kanami mga kauturan. Kay you see, when we speak about unity, daw kanami. Pero mga kauturan, way kita kabalo, nga inigali isa sang mga paamagi ni Satanas. Gani ang punto nakon nga ihatag mga kauturan, nga kabay pa hindi inyo ginmalimtan, nga unity is good, but if it is in the expense of the truth, nga among adlaw nga inugpahuway, then that's false. Hindi ina nami kag iya na pamagi ni Satanas. Sa aton pa, maghiliusa kita tungod kay amo na ang pangamuyo ni Jesus, nga may paghiliusa ang iyang mga katawhan, apang mga kauturan. Kung ina nga paghiliusa, sa baylo sang kamaturan nga amo ang adlaw nga inugpahuway, ina iya pamaagi ni Satanas. Gani kabay pa mga kauturan nga hindi ginaton kalimtan. Kanami sang paghiliusa, pero kung baklon na ang Sabado, ang ikapito nga adlaw nga amo na ang ibaligya naton, kay makadto na kita sa iban nga mga adlaw sa Domingo sa pagsimba tungod sang paghiliusa, tungod sang word nga unity, then that's not God's way. Mga kauturan sa aton nga ika-13 nga Sabado karon. Amo na gani nga salamat gid kita mga kauturan, nga kita nga mga Adventista. Ang aton ngalan hindi lang mga kauturan nga daw ginpasalagma lang kung sa Cebuano, kung sa Ilonggo palagpat lang nga ngalan. No, iya gini nga gintangdo sang Ginoo, iya gini nga ginhambal sang Ginoo, kag ginhatag sa iyang mga katawhan sa katapusan nga kapanahonan. Seventh-day Adventist, Iglesia Adventista del Séptimo Día. Duwa mga kauturan ka mga basic truths nga nabutang diri kag nasalsal kag nalansang diri sa aton nga ngalan. Number 1 is seventh day. Adlaw nga inugpaway, ikapito nga adlaw. And then ang word nga Advent or Adventist, mga tao nga nagapaabot sang pagbalik sang Ginoo. Duwa ka mga basic truth mga kauturan nga tama ka importante sa katapusan nga mga kapanahunan. You see, ang pagbantay naton sang Sabado nga amugid ang kontra ni Satanas. And then si Satanas nagapangita man sang pamaagi to influence people nga mahimo niyang mapiki ang pagbalik sang Ginoo. Gani mga kauturan, amo na gani nga may mga teaching kag madamo sang aton mga kauturan, bisan pang aton mga kauturan sa iglesia nga na dala mga kauturan nga nagkadto sa iban nga lugar, kay dito na ang Ginoo mag-aabot dito na ang Ginoo sa iyang presensya, ato na sa sina nga lugar. No, ato na mahibalaan sa sunod nga aton nga sa dugay-dugay mga kauturan sa aton nga pagtalakay sa aton nga leksyon. So there are two basic truths mga kauturan, ang adlaw nga inugpahuway kag ang kamaturan. And then another thing mga kauturan, nga ang Dios kay man ang ikapito nga adlaw, may ara gid diya nga ginlansang ni Kristo nga aton bantayan ang adlaw nga inugpahuway, kay siya ang nagtuga sang bug-os nga kalibutan as creator. You see, mga kauturan, ang punto nga akon ihatag sa inyo, that this same God who created the world, nga nagtuga sining kalibutan, amo man ang Dios nga magabalik liwat sa sining kalibutan. You see, ang aton ngalan mga kauturan, I am really happy and excited and really nagapasalamat gid sa Ginoo nga
Hindi lang ako nahimo membro sa Iglesia Adventista del Séptimo Día. Apang Ginoo ang ini nga iglesia may mensahe nga ginahatag nga amo ang Dios nga nagtuga sang kalibutan sa sulod sa 7 ka adlaw nga nagpahuway siya sa anom ka adlaw nagpahuway siya sa ikapito kag amo man siya ang magabalik liwat. You see, this is not just a coincidence. Ay, daw nalagpatan lang. No. But this is God's plan. Nga ini nga iglesia, nga iyang gamiton sa pagpreparar sa bilog nga kalibutan sa iyang pagbalik mga kauturan. Amuman nga Diyos nga nagtuga sang kalibutan. Sa Domingo natong eleksyon, the day of the Lord. Mga kauturan, isa ka punto diri nga ako nihatag sa inyo. Nga sa pagtuga sang Ginoo. Sa plano gali, the plan of salvation. Mga kauturan, nadala dira sang Ginoo ang adlaw sang iyang pagbalik. You see, sang pagplano sang Ginoo, upod sang Amay kag sang Anak kag sang Blaan nga Espiritu, nga magplano nga magtugas ang kalibutan. You see, the plan of salvation is ahead of creation. May plano na ang Ginoo sa wala pa niya natuga ang kalibutan. So ina nga plano nga amo ang pagluwas sa panahon nga madala, sa panahon nga madagdag ang tawo nga iya gintuga sa pagpakasala. Ina nga plano maimplementar. So amo to nga nagkari si Jesus. Sa una niya nga pagkari. But in the same plan, He will be coming for the second time. Magabalik siya liwat sa ikadua nga pagbalik. You see, that's why kag ina nga adlaw ginatawag the day of the Lord. Amo na siya ang adlaw sang vengeance, adlaw sang pagtimalos sang Ginoo sa mga katawhan nga wala nagbalikid sang iyang sakripisyo dira sa cross sa Kalbaryo. Kag ini ang the day of the Lord, mga kauturan. May isa pag hindi ka punto nga akon ihatag nga ang ikadua nga pagbalik sang Ginoo. Mga kauturan, hindi lang ina dira sa New Testament. Nga sa panahon lang sang bag-ong tugon nagwa ina nga word the day of the Lord ang adlaw sang Ginoo. No, bisan pagani halin pagid sa Old Testament. Bisan pagani halin sa panahon sang creation. Ina ang word nga the day of the Lord ang adlaw sang Ginoo had been there already. Ara na sa adlaw na dumduman yung mga kauturan nakatanaw ako sang sini nga 10 Commandments ginapagawa na sa aton mga TV sa panahon sang Semana Santa. May isa dira ka punto mga kauturan nga hindi gid ko malipat nga may isa ka tigulang nga nagatrabaho siya, slave sila, hindi ba lang mga Israelinon slave. Dayon ara sila nagalasak sang lunang kahimuon nga tisa. Kag nagatan-aw siya kay ginhanot siya sang Egyptian nga guard kag daw napatay gidto siya mga kauturan. Nagatan-aw siya nga maabalik ang Mesiya. Kag ang the day of the Lord, the day of vengeance will come. You see? So in other words, ang mga Old Testament people had already a concept. May ara na sila konsepto sang adlaw sang Ginoo. Kag sa panahon sang bag-ong tugon, labi na sa panahon ni Kristo, the New Testament writers, the New Testament people enhances. Ila lang nga gin-enhance. Ila lang nga ginpadako ini nga picture. That's why bisan pagani nga ila ginpadako sa aton leksyon naghambal mga kauturan nga ang mga disipulos ni Jesus, the 12 disciples could not even completely comprehend what Jesus mean of the day of the Lord. Kung ano ang buot silingon ni Jesus sa adlaw sang katapusan. Kag ikaduha nga punto mga kauturan sa sininga Sunday naton nga leksyon sa Domingo. The day of the Lord is both destruction and reward. Duwa ang pagtimalos, ang pagpina kag ang paghatag sang padya
paghatag sang reward sa mga katawhan sang Ginoo. The destruction of the wicked, the destruction of those who did not accept Jesus' sacrifices, kag ang reward, the reward of those who appreciated and accepted Jesus as their personal Savior. So, amo na mga kauturan, ang punto nga aton makuha sa sining Domingo nga leksyon. Nga, ini isa kapag timalos, isa man kapadya. Sa aton nga Monday nga leksyon, mga kauturan, si Daniel kag ang ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Mga kauturan, ang mga Israelinhon during the time of their slavery in Egypt, sa panahon nga sila mga esklabo sa Ehipto, ginasaaran sila may tungod sang Mesiyas. Nakaibalo sila nga a Messiah will come. Ang ilang konsepto, mga kauturan, sa Mesiyas nga mga abot, nga amo ang magakuha sa ila halin sa kaulipnan sa Ehipto. That's the concept. Amo na ang laglaragway sang Mesiyas nga ila ginapaabot. Kay ti esklabo sila, grabe ang trabaho sa mga esklabo. Wala sila freedom. That's why they are expecting that the Messiah will take them out of slavery. So, isa na sa mga konsepto nga Mesiyas mag-abot as political ruler, as a king that would fight against the Egyptian. In the time of Christ, amuman, ang mga disipulos, mga kauturan, amuman ang ilang panghuna-huna, nga ang Mesiyas nga ginahambal sa balaan nga kasulatan, sa Scriptura, is a Messiah that would fight and overthrow the Roman kingdom. Iti ara sila sa operasyon sang Romans. Ara sila sa dalom sang mga Romanhon nga pagbulutan. Kagrabe ang taxes kag mga operasyon sang Roman sa ila. Gani, ang ila ginapaabot. That's why even the 12 disciples, mga kauturan, nag-upod sila kay Kristo thinking that Christ will rise against the Romans. That's why ato gani ang isa pagid ka kanami diri nga isa ka leksyon nga aton makuha, mga kauturan, nga sa tapos ang pagpakaon na Jesus sang 12 sang 5,000 or 10,000 people sa 5 lang katinapay kag 2 ka isda. Sa tapos ito nga nabusog sila, atong mga disipulos naghimbon to sila, nagplano to sila nga ilang krunahan si Jesus the time. They will be having a people power, ila to gin insight, ila to gin padasig ang mga katawan, kag ila gin himbunan nga that evening may people power sila, and then they will crown Christ as king, and then they will start the crusade of fighting against the Romans. Kaya nakita nila ang gahom na Jesus. Apang si Jesus nagsiling, ay, mga disipulos, lakat ka mo, sakay ka mo sa baruto. That is, your plan is not nice. Ang akong ginharian, hindi diri sa kalibutan, kundi ginharian dito sa langit, kag magabalik, liwan. Kag ini, mga kauturan, ang punto nga ang Daniel and the second coming. Because, ato na dumduman nga si Daniel nagdamgo sa dako nga larawan, ang ulo bulawan, pilak, bronze, kag iron, kag salsalon nga nasamo sa lunang. Kag may bato. Yes. And then we know that the bato, inang bato nga nag-igo sa dako nga larawan is the second coming of Christ. Kag ini ang tanan, ang larawan tong dako daw nakatulad sila sang labhang, mga kauturan, nga ginpalid sang hangin. Kag wala gid sang isa bisan gamay nga nakita dira luwas sa tong bato nga amo ang naglukop sa bilog nga kalibutan. Ang punto, mga kauturan, ang leksyon is that nga ini nga kalibutan will vanish away. When Christ comes, siya magailis sining kalibutan. Kag ini nga kalibutan, of course, sa aton doktrina, aton hibalan, nga ini mangin bag-o, mga kauturan. And then, amo nang natawag nga bag-o nga duta, kag bag-o nga langit. And then, ang isa pagid
kapunto mga kauturan nga wala sing nabilin except ang mga katawhan sa Ginoo nga submito niya balik sa iya sa pababaw. And then while we are there in heaven for 1,000 years vacation, God will cleanse and renew this world to become new kag ibalik niya mga kauturan. Then we will reign with Him diri sa bagong duta kag bagong langit throughout eternity. Mga kauturan sa Tuesday, long-term prospect. Yes. Ang lawig nga termino mga kauturan, ano ni siya ang buot silingon. Yes. Mga kauturan, that in the end, sa Titus 2:13, may punto mga kauturan nga ang iyang pagbalik ni Jesus amo ang aton dakong paglaom, our great hope mga kauturan. You see, sa naligad nga mga sinimana aton gin na mentionar naton si Daniel. Ang tatlo niya ka mga abyan nga they were being taken slaves, na-captivate sila, naulipon sila, ara sila sa lugar nga hindi conducive sa pagsimba sa kay Jehovah, kay idolatrous nation ang Babylon kag ang Medo-Persia. Mga kauturan, but despite nga wala sila sa lugar nga may freedom of religion. Salamat kita diri sa Pilipinas kag sa ibang lugar sa kalibutan nga there is freedom of religion. But during the time of Daniel and his three friends, Shadrach, Meshach, and Abednego, ang ila lugar, ang Babylonia kag ang Persia, mga kauturan, wala sila freedom to worship Jehovah. But despite mga kauturan, nagpabilin sila nga matutom sa pag-alagad sa Ginoo. You see, ang punto mga kauturan, nga diri sa kalibutan, we don't have perhaps freedom. One day, madula ini nga kahiluwayan naton. One day, puguson gid kita mga kauturan. Piliton gid kita sa pagsimba sa adlaw nga Domingo. But nevertheless, let's remember, we have to stand like Daniel, Shadrach, Meshach, and Abednego. Nga bisan anong magkahitabo mga kauturan, we will stand firm. Tindog kita sa minatudan because one day God will come. And that's our long-term prospect. Amo na ang aton lawig nga palabuton nga mabalik kag niyan dako nga paglaom naton mga kauturan. The fight siling pa ni Apostol ni Timothy, ni Apostol Pablo, I have fought a good fight. Nevertheless, the reward is waiting for me. Nagapaabot ang aton nga padya mga kauturan. Ang gasa sa Cebuano pa, ang dulot nga ihatag sa Ginoo sa tao nga nagapaabot. That's why great hope, the coming of Christ is our great hope mga kauturan. Yes. Sa Wednesday, naton nga leksyon mga kauturan, ang pagbalik sa Ginoo in the clouds of heaven. Okay? Mga kauturan, sa akon ginhambal, pasalamat kita. Nga kita nga mga Adventista, may mensahe ang aton simbahan. Hindi lang kay gingalanan kita, nga amo ni ang ngalan, kag pinalagpat nga ngalan. But this name had been ordained by God. Even at the beginning, even during the plan of salvation dito sa langit, mga kauturan, sa wala pa natuga ang kalibutan, this plan had been there already. One day, the remnant church will be named Seventh-day Adventist Church. Kag mga kauturan, nakibalo kita nga ang aton Ginoo, as what I have said, that the God who created the heavens and the earth, that the God who created the world within 6 days and rested on the seventh day is the same God that will be coming. And His coming is not just secret. Ang iyang pagbalik hindi sekreto. Ang iyang pagbalik, mga kauturan, hindi lang kay sa isa ka lugar.
but the whole world, every eye, ang Mateo 24, versikulo 30, every eye shall see Him. Ang tanan nga mata, makakita sa iya. Sa naunang Tesalonica 4, versikulo 16, permi ko ni ginagamit. Gid sa panahon nga may lubong, mga kauturan, amuni permi ang akong ginagamit. That He shall come down with the voice of the archangel and with the trump of God. Christ will come. Every eye shall see Him, and the dead in Christ shall rise first. And we which are alive and remain shall be caught up together with the dead who will be raised up from the graves, and then we will meet in the Lord in the air. Okay? So mga kauturan, ang pagbalik sa Ginoo is not secret. But every eye, all nations, sa aton nga sadsaran nga teksto, katulad sang kidlat nga makita halin sa sidlangan, tubtob sa katundan, amuman ang pagbalik sa anak sang tao. So, ang tanan nga mga tao, mga kauturan, it is a massive event. It is an imposing event. And a literal coming of the Lord. Hindi lang kay spiritual coming, hindi lang kay theoretical coming, but this is a literal coming, ang pagbalik sa Ginoo nga makita sa clouds of heaven. Mga kauturan sa aton katapusan nga leksyon sa Thursday, the living and the dead. Ang buhi kag ang mga patay. Mga kauturan, siling ni Ginoong Hesus, I am the resurrection and the life. Katulad man nga si Kristo na napatay. Ginlubong. Nagpahuway sa adlaw nga inugpahuway sa ikapito dira sa ilog nganan. But on the first day of the week, si Kristo nabanhaw. Ina, mga kauturan, is the assurance nga kung nabanhaw si Kristo, kag napatay si Kristo, nabanhaw siya. The same thing will happen to them who accepted Him as their personal Savior. One day, mga kauturan. Ang isa pagid ka punto diri nga importante nga punto nga aton tandaan, mga kauturan. You see, sa adlaw sang katapusan, pamatyon sang kaaway, sang iglesia nga bakakon. Ang iglesia balato nga babae nga manubo sang lupad, nga ginhubogya sa iya doktrina ang tanan nga mga nasyon. Kag naga-admire sa iyang beauty ang tanan nga nasyon, mga kauturan. Kag iyang gamiton ang iyang religious power sa pag-persecute sa mga katawan nga hindi magupod sa iya. Kag pamatyon niya gid, mga kauturan, ang mga tao. You see, amuna nga sa panahon sang katapusan, some of us might be subjected to death because of our truth. Because ang aton kamaturan nga aton ginakaptan. Nga bahala na magkinaano, bahala na mapatay, basta lang kay hindi gid ko magsimba sa larawan. Mga kauturan, don't worry. Even though we will be subjected to death, tugutan kita sa Ginoo. Kay man ang mga tigulang pariyo sa aton, nga mga gulang-gulang na, hindi na kita kadalagan, hindi na kita kapalagyo. Ang may tabo, mga kauturan, mapatay kita. But God allow us to die. But nevertheless, there is an assurance that when He comes, we will be raised from death. Amen? And that's it, mga kauturan. Don't worry. Bahala man mapatay. Yes. Amo na ang ginasiling bala sa mga palagpat nga istorya nga bahala na mapatay, tutalaw ay. But that's not the point that I'd like to emphasize. Mga kauturan, ang punto is bahala nang mapatay, tutal ara kita sa Ginoo. And God will come again and raise us from death. Raise us from the graves. Kag dira, mga kauturan, may kabuhi kita nga walay katapusan. Yes, bahala nang hindi kita kakanta sang Song of the Lamb. Kaya ang kalantahon sang Song of the Lamb and the Song of Moses, ato sila yung mga buhi nga naka-experience sinitanan, mga kauturan. Kag sila mga choir members.
Ako ya bahala nga hindi ko mangin membro sina mga kauturan. As long I will be there in heaven. What is important is that we will all be there in heaven. Mga kauturan, kabay pa ang Diyos magapakamayo sa aton. Ang aton leksyon sa sininga semana, mga kauturan, ang Ginoo kag sa iya nga pagbalik. Ang punto, mga kauturan, nga ang pagbalik sa Ginoo is a reward for those who accepted Him and a vengeance, ang pagtimalos kag distraction sa mga wala nagpati sa iya. Si Daniel naghatag, mga kauturan, sa iya gid nga dako nga sa iya damgo kadako, mga kauturan, nga ang bato magabalik kag magaguba sang tanan nga mga ginharian sa kalibutan. Great hope, mga kauturan, ang aton long prospect, mga kauturan, ang pagbalik sang Ginoo. And then God will be coming with every eye can see Him. And despite we will be dead because of the truth nga aton tindugan, there is hope that God will raise us from the graves. Kabay pa ang Diyos magapakamayo. Aton niduko ang aton mga ulo, maluluyon kag langit ng namon nga Amay. Amon gina pasalamatan ang imo pag-upod sa amon sa sinigid nga tion. Kabay pa ini nga mga kamaturan, hindi gid malipat kag masalsal malansang sa amon tagsa ka mga pangunahuna kag magapabilin kami nga maminatud-on bisan anong may tabo sa amon sa adlaw sang katapusan. Kaya ang dakong paglaom sa imong pagbalik, may padya kami kabuhi nga walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.